nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigog mo. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligat. Suya gid ako kay Abi. Tungod gimpunggan niyang handom ko nga pagpanginmatay. Isa sinakaadlaw sa sulod sang amon kwarto. May nagsulod nga babae. Kag amo na lang kakibot ko nga si Abi gihapon. Ginlisensya gili niya ako sa amon professor. Gani nagistoryahanay kami sagwa. Sa pagpadayon ko pagid, ginakos ang lalaki ang iyang ex-girlfriend. Kag naghambal siya, nga hindi ka lang magpalibog. Hindi ko ikaw pagtublagon. Kapoy na ako eh. Ginkapoy siya sang pagpasakit nga ginhatag sa iya sang babayi. Ganigin tapos niya ang iya kabuhi. Kag excuse me no, hindi ko ikaw trip. Kung wala mo lang mabilin sa lames ako ang ID mo, siguro normal man subok ang kabuhi ko no. Wala ko yalabot ko na nung matabo sa kabuhi mo. Pero sang butungon ko ikaw kahapon, nabatsyagan ko nga may labot ako sa imo. Ambot gani hindi ko man mahangpan. Ay Han, bangod siguro nga nadumduman ko ang lalaki nga to. Abi mo, kagabi nagpamensar ako kung ano nang natabo sa imo. Hindi ko man gani mahangpan kung nga ginapinsar ko pa ikaw, bisan pa nga kagago sa imo. Hindi ko man gani ikaw kilala. Kag nalipay ako nga nakita ko ikaw nga buhi kapagali. sorry. Sorry man kung medyo hilabtera ako. Pero amoy nang matuod nga rason. Concern lang ko sa imo no, bisan wala pa kita magkilalahay. Ako si Teddy Sawada. Kag ikaw? Ako si Abby Castillo. Japanese ka? Ang lulo ko Ako siguro mga 1/4 na lang ako. Kung mo, makahibalo ka mag-Japanese? Hay! Anyway, nagutom na ako. Malawig naman ang naistorya ko sa imo Dali na manyaga kita. It's my treat. Bah, si Lindy ato. Nakita ko siya. Dali lang kita. Malapitan ko si Lindy. Lindy? Ted? Ginbuyan sa lalaking kamot ni Lindy. Nga ginauyatan sa makita ko. Gintulok niya ako sa masakit. Siya balang kabangdanan. Amo ni siya balang tag-iya sang matahom nga auto. Nga ginadayaw sang tanan sa kampos. Pre, hindi ko manuyan sa gamo, ha? Ted! Ginsumbat mo siya? Buligan na to si Norman! Gago ka! Hindi mo ko kumpare! Kang nakaibalong tanan sa kampos nga nagapanguloy ako kay Lindy. Pero ginagaw mo sa sakon? Ha? Tama na, Ted Gusto na
Inabalang silayas ngayon ang ginbulos mo sa akon? Halindi? Pinpalao mo ako? Tapos bastidon mo ako? Nakaibalo na ako? Nakaibalo na ako sang sabat mo. Apang naglaom ako nga nagsala ako. Saan pa natabo ini ha? Saan pa? Sa tong masako ang inyo overnight sa project ninyo? Sabta ko. Bisan amo na lang ang konsolasyon ko sa madugay na itong napag-upod. Sorry, Ted. Apang hindi ka gusto sa parents ko para sa akon. Hindi parents mo ang ginapangulyagan ko, kundi ikaw, Lindy. Bangod siguro nga wala ko sang auto, no? Bangod siguro nga hindi manggaranon ang ginikanan ko. O ano? May sala bala ako? Ha? Lindy, kung may sala ako, handa ko magpangayo sa patawad sa imo. Kag handa ako magbago para sa imo. Kag kung tanigin siling mo sa akon, kung anong nasawayan mo sa akon, hindi ka pa saligon mo ako? Bullshit! Bullshit! Basta guliro ka, Ted. Wala ka sang direksyon sa kabuhi. Hasta subong, third year irregular ka paghihapon. Wala ka sang direksyon sa kabuhi mo. Siguro gusto ka. Gusto ka sa ibang nga ginapasibangod mo sa akon. Apang seryoso ako sa imo, Lindy. Palangga ko ikaw. I'm sorry, kid Ted. Apang magpati ka. Wala ko ginhungod. Let's go, Ted. Nagutom na ako. Dali na. Sorry ha. Sorry. Dali na. Oh, anong buhaton naton diri? Ano na, di? Hindi pala siling mo, gutom ka na? Oh, mo na lang nabili nga sud ano? Quick. Kag balot. Ay, hindi ako diri. Hindi ako makauyon sang balot. Kaarte man si mo, man. Kanami sini. 3 kabilog lang, sob na ako sini. My God! Sa ano ka makabatas magkaon, sina? Wala ka bala maluoy sa creature? Wala man lang sila mahatagan sang tsansa nga mabuhi. Amo gani na nga ginatawag nga balot. Paborito gani na ni Lindy. Nga, din gusto mo nga magkaon, ha? May nahibalaan ako nga kalanan. Dali ka. Mapara na lang kita sang taxi. Da sa manggaranong kagid ba? O ta, dali na. Oh, Ara, oh. ato. May taxi, oh. Para! Up. Anika. Wala ko sang kwarta diri para ibayad sa taxi, ha? Kasi pagkaon. Wala ko di bala kwarta tamawo. Kag nga gintawag mo ako nga tamawo. Kaya hinali ka lang nagtuhaw sa kabuhi ko mo. Treat ko gani. Sugiri ako sa matuod, ha? Malaw ay bala ko. Abi mo, wala ko sa babae nga gusto nga wala ko makuha. Hindi ako makaibalo kung bad breath ako o kung may body odor ako. Wala ko makaibalo. Kung naging buhat ini nilindis ako. Na-insecure ka sa guy nga ato, no? Word of advice. Don't make her make you valuable. Sabta na lang bala ako. Don't worry, ah. Uso naman ang amo subong. Pero, Pero ano? dumahigko ka lang tulokon. Kinahanglan mo na siguro sang bag-ong haircut, ah. Kag mang shave ka. Wala mo pa masabat ng pamangkot ko. Kung gusto mo mahibalaan kung sino ang gwapo sa inyo nga duha, sino ganito siya? Bali ko, kung sino ngalan sang silahis nga to. Rule number 1. Be better, not bitter. Rule number 2. Kung sa itsura lang, mas laban ka. Pero gwapo man siya. Tisoy siya eh. Matinlo, kag permi lang mahumot. Ikaw, Abi, ruggedly handsome. Bad boy look.
O ano, okay na? Okay na. Pero, nagpasalamat ako sa imo tamaw. Nga ah. Kung wala ka mag-abot, madamo lang siguro sang kasakitan ang silahis nga to sa akon. Kamagwa naman ako nga gago sa atubang sang tanan. Ano agali ang ngalan sang girl nga ato? Lindy. Katahom sang iya mata. They attract each other. Hindi libat si Lindy. Lain niyang libat sang sa manok-manuko, no? Do mata sang artista sa pelikula. Daw ano gid ka mo kadugay sang girlfriend mo nga inaahaw? Wala man kami nangin kami, ah. Ano? Wala man gali nangin kamo? Apang amo sina nga dumangin matay kagid? Kag ako pang tawgon mo nga buang? Tilawan mo abi nga magpalangga. Kag pasaligon. Tanawan ko lang kung hindi ka magbuang. Gintunto ka na, palanggaon mo pa siya? Hay, kung ako sa imo, pabayaan mo na lang siya. Batuna na lang ah. Nakahibalo ako nga mabudlay batunon. Apang kinahanglan nga buhaton mo ina. Hindi ka na mahal ni Lindy no? Amoy na kun nga ang ara siya subong sa iban nga lalaki. Ginpasalig ka lang niya. Gintunto. Pero ginbaylo ka niya sa lalaki nga to. Kung tanig pabayaan mo na ako nga maglumpat sa taytay kahapon. Ang dapat sa imo, tampaon para nga maumpawan ka. Nagsakay kami sa taxi ni Abby. Kag sa sulod sang taxi, inalaygayan niya ako. Sa pagpadayon ko pagid. Wala ko sang naibalaan parte sa imot tamawo. Pero abi mo, nagpasalamat mo na ko sa imo na nagabot ka sa kabuhi ko. Na-realize ko nga kinahanglan ko matuon ng bulig. Bisan paano, nabuligan mo ako nga magkalma. Kaya nagkapaminsa sa mayo. Hindi ko man ikaw kilala, gid. Kag isa pa, sala mo eh. Kung nga ginabudlayan na ako subong. Oh, nga nangin sala ko naman. Kung wala mo lang ako ginpunggan kahapon, wala na ako sa problema subong. Hindi na kinahanglan nga mag-move on ako. Bangod, rest in peace na ako. Pero ari, pinabuligan mo ako nga makamove on. Tapos hindi ako subong makapati. Nagapangayo ako sa bulig. Desperado na ako. Kapoy na ako nga masakitan. Ikaw, na broken-hearted ka na bala? Oh? Nga wala ka makasabat, ha? Siguro no boyfriend ka since birth, no? Excuse me, no? Sa katahom ko nga ini, I had a boyfriend. Plural na ha. Had? Past tense eh? So single ka subong? Yes. Kag hindi ko kinahanglan ng love life, no? Para nga magsadya ang kabuhi ko. There's more to life than love. Ano ka mo break ng last love mo? Sorry. I don't want to talk about it. Siling mo, it helps to share, di ba na? Di, anong matabo kung di mo pag-i-share, ina? Kung nga nag-break ka mo? Nasakitan ka bala sang wala na ka mo? Abi sugiri ko, paano ka naka-move on? Wala na kita sang dapat nga habalan, no? Kay tapos na ato. Kag dapat, amo man inang buhaton mo. Hindi ka magpamensar sang nakaligad. Ang bag-uhon mo na lang, ang imo sala. Kinahanglan nga dulaon mo na sa kabuhi mo ang Lindy nga to. Jutayan mo na lang gani usika ng kabuhi mo, bangod sa babae nga to. Hindi madali buhaton, ina, no? Kadamo lang sa memories naman nga duha. I know. Move on is a long process. Apang hindi ka makaabot dira, kung hindi mo ako pagsugiran.
Kinahanglan, i-flash mo ang lindi nga ina, no? Sa imo nga system. Hindi mo pag-usika ng kabuhi mo, bangod lang sa iya. Matuod. Mabudlay siya nga malimtan. Labi na kung ginhigugma mo gid siya. Apang one-sided ang relasyon ninyo nga duway. Nga nakasiling kasi na. Pahulama ako sang cellphone mo. Oh, Abe? See? Ang iya selfie gyapon ang sa wallpaper mo? Paano kasi na malipat sa iya kung makita mo siya permi? Ang mayo pa, i-delete mo na ina. Harap paglidir ang anibersaryo ninyo? Ted, kung wala na, wala na. amo na lang ang handumanan ko sa iya. Kag ining inbox mo? Puro mga message ni Lindy. Be, basahon ko ni. My princess, I love you. Sabat man ni Lindy, I love you more. Hoy, i-delete mo ng mga ini. Do sa teksan na man inasang basurera kag basurero. Gusto ko nga ipakigbato si Lindy. Kag sa ano mo ipakigbato kung siya mismo nagsurrender na sa imo. Aha? Pero may naisipan ako, Ted. Anong naisipan mo? Nakita ko kainang reaksyon ni Lindy. Sang ginuyatan ko ang kamot mo. Sa pamatsyag ko, nagapangimon siya. Mahimo? So, bot silingon? Mahal man niya ako? Kung mahal ka niya, kundi siya ang kaupod mo subong, kag hindi ako. Paminsaron mo permi, nga hindi ka na niya mahal. Kag kung mahal ka pa niya, wala ka niya gintunto. Amo ina ko nagapalangga ka, Ted. Ginarespeto, kag ginahalungan ang imo nga balatsyagon. Anay ka ba? Ano bilang gusto mo nga pagwaon, ha? She's like a dog in the manger. Ano? Ano naman? Ina pala mga tao nga hindi ka nila gusto. Apang hindi ka man nila maluyag nga magkadto sa iban. Ginpasalig ka niya, hindi bala? Oo. And it hurts so much? Wow, ha? Kinanglanggit ba lang nga isa-isahon mo? Oo, nasakitan ako. Inaako ko, ina. Kani mo nakarunig. Ginapangayo kong bulig sa isa ka tao. Wala ko gani makilala. Pwede mo siya mabalusan kung gusto mo. Anay ka. Ano ba lang kinapaminsar mo? A brilliant idea. Brilliant idea, Ted. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.